Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, impunto, pangot, las 5. Sa liwat, mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suking at tagpalamati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa ato city broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Pat ini ang numero sa kalendaryo, Petsa 9, Biyernes. Nga presentation, ₱107 días na lang ang nabilin. Pasko na. Kag 114 días pang nabilin. Aton sugarawon ang bagong tuig sa 2023. Goodbye 2022. Sa kinanda liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagtulong naman sa pinakauli labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pagtaraan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation. Sa siringa palatuntunan tag sa kapon, katimbang nato ng atong siringa Patrol 1, Bravado Patrol, liwat naman nga magarambiyong sa pilakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kagimolsuhan. Ang liwat nga pagtakop, pagsalop sa adlaw. Hasta karon sa kagabihon, ano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Zel, minador nga mga responder. Back to back sa ato nga piloto, Action Nino Bugina. Obda magkita sa ato siring nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa ato nga IT expert, Action Christian James Vinares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Torok, Ciudad Sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa siringa palatuntunan Action Report Afternoon Edition, John Diaz. Talos la kontemporaryo tag sa kabiyernes kag Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin 57 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan Action Radio. Ano ang mga bulo-balita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan ko ng update balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dalaw na ni Action Ed Raboso. Balita naman gikan sa New Government Center. Dalaw naman ni Action Artay Hupon. Senador Subiri nagpasiguro nga maghahatag siya sang dugang nga 400 milyones pesos. Pundo para sa tukuron nga Bacolod General Hospital. May groundbreaking ceremony ken patigayon kay ina sangaga dira sa Barangay Vista Alegre. No less than ang Senate President
Senador Mig Subiri amo ang dinapit nga bisita sa groundbreaking ceremony sa lugar kung sa diin ipatindog ang Bacolod General Hospital. Ayaw man ni si Congressman Greg Kaite ang ini nga proyekto para gini sa mga pumuluyong Bacolenyos unagid nga mga benepisyos ni. Plus kati may commitment naman si Senator Mig Subiri nga maghatag sa sang additional 400,000 or 400 million pesos para sa Bacolod General Hospital. Mayo gini nga programa. Makabulig ini sa ikaayong lawas sang aton nga mga pumuluyong Bacolenyos. Ang mga balita sa nasyonal, gobyerno ginaduso nga magatrabaho kaupod sang CHR may angot sa mga kaso sang droga. BSP kag PNP nagpasaka kaso batok sa 5 ka may persona nga nagaguba sang piso bills sa social media. Si Bastian kag si Rafika gin-insister nga tinlo ang ila konsensya sa isyo sang kontrobersyal nga sugar order number 4 kag 50 kakusado sa pastilla scam nagplead not guilty. May rollback naman sa presyo sang langis next week. Bow. Kita pila to sinintimos lang. Ayo. Pangabuhi sa Pilipino. Maulanon subong ang panahon diri sa Bacolod. Kamusta nga ato nga mga banwa kag syudad? Sa amo ni nga maulanon nga panahon namit kaon saging no. Tinanok bla. Tinanok nga saging. Nga habal. Di luto bla, habal bla. Bagnas nga saging. Isaba. So mo sa graway ko iso mo sa tinabal ay agoy. May kape ka nga brood ay agoy. Kampyon nga pamahaw sa maulanon nga panahon. Bilog nga Bacolod ti daw gin ulan gid. May dala pa nga pagpulo pangilat kag pagpulo panaguob. Ang pinaka-latest nga lakas ng panahon as of 3 p.m. ang sentro nga si Severe Tropical Storm Bagyo Inday kinabulabanta nga may kalayoon nga 730 kilometro east sa Apari, Cagayan na may dalang hangin nga nagalabot sa 100 km per ora sa sentro kag may pagmulumadlos nga nagalabot 125 km per ora nagagiho northwestward sa kadagsigon nga 20 km per ora. Ang Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Northern Samar kag Quezon maka-eksperyensya sang magulugal-umon nga kalangitan, may paglapta-lapta nga pag-ulan, dala ang pagpulo panaguob kag pagpulo pangilat. Sa Metro Manila, kag iban nga porsyon sa pungsod, partly porsyon magulugal-umon ang kalangitan na may paglapta-lapta man nga pag-ulan kag pulo pangilat. Dala lang inay sila tawag nga localized thunderstorms. So sining maulanon halong kita ha. Labi na gid kung purite ulan sa kabukiran. Ulo aligmat lang sa mga suba nga ara nagaistar ang aton nga mga puloy-an. Ang inyo karon greeting sa aton nga mga Facebook lovers. Nagalantaw sa ato sa nga Facebook Live via streaming. Ang inyo karon nga panamyaw. Tagaan ta na karon chimpo kag ligwa. Ang importante, like kag share para everybody
happy. Sa Binalbagan, ulan man pero hindi gid man baskog siling ni Nini. Ay, gali ka ne. Gid. Musta si Mama Bitilaw ne? Halong-halong na sa mga balay ba nga nag-star sa kilid sa kabukiran ta. Ang atom na nga bantayan, yung landslide bla. Sang sige-sige nga ulan, kahumok man duta mo. Amo na nga, extra gate nga pag halong. Sige, antes sa mga report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. May ginamos. J, gili may ginamos. So, sige, J, patali. Iko may J ginamos. May ginamos ka da, J. Sige, J, patali. Iko may J. Pulis bing-bing da. May nga punta na kay J, kay Nang Nita, kagay ng Lito da sa La Carlota. Sige. Check tayo nga ito sa nga Patrol 1, Brabado Patrol. Hibadoon tayo sitwasyon sa Bacolod. Ti ang Bacolod sa Bungguro, Gakwan. Gadanaw, kaya ti porte ang ulan. Ito bilog nga area sa Bacolod. Nakulapan, gid ka, galom. Ang iban nga mga pasahero, ti stranded naman eh. Ang may naman nakita sa muli nga tsimpo, ang mga taxi driver ta. No? Kung ikaw ga pang malaklon, kag damo ka dala. Budlay mo isa kung gaulan, tingin mo ang taxi ka na lang para sigurado, no? Sigurado kung taxi ni ginakulang naman ni mong mga mo nga tsimpo nga maulano ng panahon. Ang trapiko, check taman kay Action Zel Minardo kung kamusta sa sining maulanon nga lakat sang panahon diri sa may syudad sang Bacolod. May mga porsyon dahil sa Bacolod nga kung sige-sige ang ulan, danaw dayon mo. May pagbaha-baha bla, pero dali man lang mag-subside kung hindi lang sige-sige gidang ulan. Check na patrol ato with Action Cell Minardo. Sitwasyon sa trapiko sa Bacolod, kaglakat sa panahon. Action Cell, mayong hapon, please come in. Action Eric, mayong hapon. Bawa namit ihigop sa buwang init to. Ha? Namit ihigop sa buwang init. Oo. Pakaldo. Are na saging, kinasuso sa tinabal. Ara? Saging, kinasuso sa tinabal. O, gani siguro ha, ara. Ate, mo naman ginakaon sa doon? Then, nugay ka gani, nag-style ka naman. May kape nga, bala. Ka-drawing ka, kuris-kuris ba? Hindi ka magpate? Hindi. Ang magalit sa namin ginakaon sa doon. Mm-hmm. Nagmuno ko, ginsulot mo na sa imo observation report, palawayo mo pa ko ba? Todd ba? Nakaw naman sa ito. Kita ko sa ito. Ginano ko pa kayo. Karami isang huni mo ba? Hindi kayo pati. Amo na nga gaulal, makakao ka saging? Oo, kaya di kami sa libertad. Side-side ko na rito ng saging. Sambaada ka namin. Oo. Katibisyon. Ulan da sa kwan, sa Libertad? Naghululaw na Action Eric. Why baha da? Hindi, magandang libot naman. Kasi usually dali sa may UNOR bala yun. Mga nagababaka. Nandri wala man. So far, wala man Action Eric sang pagbaka na sa mga areas. Dali sa may nasidad sang Bacolod lang. So, oo, sige. So, doon na hapon na Action Eric. Mayo na nga ni distant traffic. Sinagulan-ulan gamay. Ang ulo sa ngaton, yung mga kauturan. Sila na bugnaw-bugnawuan. Kaya kung traffic, may malaki sa Action Eric. Tapos, grabe ka ang init. Daw matakpan ko na lang gidal sa dalan. Kasi, subong bag o lang man ang iba. Nung naguluha, sinis iskilahan. Gani? Kasi, man sumindira sa may
HS, no, kundi sa namudamo gid sa nga mga estudyante tipag bakadto di gani naman sa may libertad, no, ang lakat isang trapiko mabugat na sa dara nga area. Subong man sa may dalan nakton nagamo ni oras action Eric na last hour ng iban din sa ila ulubrahan to kadto sini sa ila nga puluyan na nagadali man sa suli ang mga nagamotorsiklo pwede kay nga daw man nga hindi maulanan so diri sa may Libertad Public Market no madamo ang kultura nato nga subong ang mga traffic enforcer nga biskan nila ninit man ang kapadayon nga nag-check kagati hugot man nga nagaputuban na dire sa mga no parking policies, no? Especially gito sa mga ginabawalan nga kung higadigada sila hindi pwede gada parkingan at sinyaksyonerik no? Biskan na sila kapadiya no? Kung kaya hindi pwede parkingan so sa wayon gito sila isang mga traffic enforcers man aksyonerik wala na daya tubor favor kahit mo nang ginapatuman subong sa nga bitaw basta hindi pwede hindi na niya pwede aksyonerik no? Ang ato na diri lakatas ng trapiko no kung sabi may mga bitaw pag di man ka makita sa dala na pisar nga gaulan. Oo, damo gyapon aksyonerik. Okay. Ang lakatas ng trapiko especially ining mga kaputi sila, may kaputi sila. Ay ba nagakalo lang dito aksyonerik. Basa sila eh. Ano na sila, nagapasilong ni sa may mga atot-atot ng aksyonerik eh, hindi sila pwede kapasilong kasi amo niyo nga migagatan iti aragid sila sa dalan makita mo sa gihapon ng aksyonerik. No kagati ko subong man ang mga kapulisan subong hapon sa aton nga pag-obserbar diri sa mga sa Bacolod kadayon ng pagronda patrol nila sini aksyonerik kasi sa bahin sang Bureau of Protection. Dari ko dani sila wala aksyonerik ako naga-OLP ni naga-announce sila ariyo may traffic enforcer diri ayon no sa may dalan nga digan sa may Libertad man nga area aksyonerik no sa may Bacolod Libertad ara o si Manong na bisan gatalitin nagkalo lang ini sila pwede nag-check gid adreno sa hindi man gutok no aksyonerik ang Libertad hindi man gutok kamo ni oras. Hindi man gid aksyonerik pero ini nga area going to Takuling na ni siya no going to Takuling siya Eric no heavy gid ang lakat sinisa nga trapiko kung aton makita na dito sa punto damdamo katama sinisa nga sarakyan nga nagapundo pa nakitaon na drio kaya nagasugat anay siya ang gamay naman ang sini ang way wakagat update kini nga naglander abala sa mga dalan nga nais aksyonerik ang piyak ang piyak sini nga parte sa akon nga information Dawag Mascara Festival dira gali sa haton sa paglaom. Sa paglaom? Oo, sa paglaom, no, dira sila masulod sa maya siguro ayon na post dito sa paglaom. Kaya mo silang ang ginaplanuhan pa, no, kung para hindi bala ang traffic malikawan mo makinere kay kun dali pa sila magi sa mga nais. Okay. Pati ang malakat isang traffic kon ando ka bugat o kung na hindi manami aksyonerik. Kaya mo pa nang ginapreparahan man sa atin na diri sa nga kapulisan. Ano ba ito silingon sang maskara dira butang sa paglaom? Dira sila sa paglaom aksyonerik may ang ilan nila daw dan sa rin aksyonerik tapos na dito sila tapos dito sila aksyonerik yung mga sakot. No? Sa may paglaom? After sa paglaom. Instead sang plaza paglaom. Na paglaom. Ang na ang inisyal na pagkabalok aksyonerik marites. Pero wala na tanong i-short na kung dira gid man. Pero initial information na dira gid na ang saot sinisa nga maskara no wherein ma-perform sila dira sa may paglaom sini action area kung magsaot sa kung dira gid man malakaw sa plaza nakaiti daw mo nang gina-prepare man sa buong sa bahin sinisa nga kapulisan ng seguridad dira sa area action area. Ti kung magpaglaom sila at least ligwa na dayang paglaom mo. Oo, ligwa kuneri kag ti kon trapiko pagabalando hindi gid man grosado gid ka gutok man kay ti kalagpad kaligwa man sandalan ta mo. Oo, kagati kung sa plaza na generic do kagamay gid sa space gani katanaw niya mas okay man sa paglaom kay may mga grandstand niya ako lang na yung sa renovate bala kag pagpanami mas mga pa no kay ti ang bisita dalagkuan man no kailangan paabot nga First Lady kag si Presidente Marcos Action Eric no para maabot nga Mascara Festival. So for Action Eric nakalin kagila kag subong niya nga tempo sa aton diri nga pagalibot-libot wala man kita may monitor nga pagbaha bisan di mga
actionary na dito, tanaw mo din namon. Sa mga katulong na diri kaya sa ibang pang area sa Villamonte wala man sa mga pagbahak no? Sa mga hapon. Kaya ti ang lakang ulan sa nibala kagina may matudo dugay-dugay mahinaw naman. Kaya karoyan subong duga amat-amat naman pamalitin naman liwat. Kaya diri sa may syudad sa Bacolod do kabugat gid sa mga karangitan ng gandom yang medyo may tulutom kita nga itong nakalayangitan ng subong action Eric. Ang dalan sang Lacson prior kapag kadto sa Libertad, gutok man ng Lacson, no? Yes, gutok action Eric ang dirigani o takulin, gutok man. No? Kaya ito, intersection na diyo, lapit sa may... Takuling sa may Station 6? Oo, sa may Station 6, sa tayo action Eric. Oo. Intersection na doon, no? Amo na yung balta. Ang traffic light na daw, wala man gagana. Gagana, gano'n. Wala, no? Ang nadari nila ito bang sama nila nagagana. May traffic enforcer. Wala yung traffic enforcer, nagdulok ng ulan. May kaputin, siya action Eric, no? Ang nasa Dario, take a budlay din eh. Amo na i-provide sa mga dapat sila ko na mismo sila na lang may-provide action Eric, no? Yung nag-ulan-ulan, malaki ti subong, no? Kung rin season na gaya, dara sumalong, gasaot yapo na. Gasaot yapo na, pisar na, tugnaw, ang subong, ang atong panahon, kagati maulanon, nag-grade action Eric, subong nga hapon. So, party, sa atin yung pagad sa Kiara, sa Sunod Adrisa nga Bacolod, sa mga areas, wala sa nga mga incident, gid mga dalagpuan, sa kay halong gid sa aton nga mga kauturan, especially ang motorsiklo, kay madamlogid ang dalan. No? So, hingagaw, no? Mga tricycle driver, tricycle driver, at sunurin na baka-baka sa Japon biyahe, iskan tudok ang ulan at subong nga hapon. Dahil sa aton nga mga pagpilamatin, mga ka-aksyon na ayong hapon din, naghalong din at kitatanan. Observation report, magitan sa patrol, si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Radio. Salamat kid Aksyon na Zel Minardo reporting live sa Patrol 1. Back to back na kay Aksyon Ninyo Bugina. Ati ang Bacolod medyo magutok-gutok ang pila ka mga dalanon diri tungod sining maulanon nga panahon diri sa may syudad sa Bacolod. Silingan ni Manong Bobby Muñoz ng Talisay halin alaunas ta subong puwerte man ang sige pa man ang ulan. Basta gani ulan i-expect mo na nga may mga porsyon sa Bacolod nga magutok-gutok ang salakyan, especially diri sa may dalan sang Lacson. Di halong na sa mga motorista kay madanlog ang atos dalanom para iwas sa disgrasya sa aton sini nga mga dalanon. Balikan talaga karon sa Action Sir Minardo pag may time sa natipo niya sini nga mga aksyon balita sa balik niya sini karon nga pagpangalagad. Plus ang mga report man dugay-dugay gikan sa aton sini nga mga patrol unit reporters. O si Kagawad Peter Maymay Noble ara na nagapamati man siya. May hapon na kay kumare ko January. Kay PJ da kay Ihado sa mga Noble family dira sa SP Village sa Barangay Panukoy. Ga-monitor gid sila karon nga kahaponano. O si Rafi Libran araman si Madam Rafi Libran. Ga-monitor man si Madam Rafi Libran. Sige, salamat gid. Sige, pagbalik na ton. Report gikan sa ato sa mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa,
kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, action reports, afternoon edition, action firing line, kag action night patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining nga promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duha nagmamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo,
basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko guys sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon. So report afternoon edition. Biyernes ka presentation. This time, i-check na mga report na. Gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Unahon ta report ni Action Eddie Naboso. Gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Angot ini sa mga natipo niya nga mga aksyon, balita. Line number 2. Action Eddie, may hapon, please kawin. Action Eric ginahangkat ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga dayonon sa Human Rights Alliance Negros ang ila plano nga magpasaka sa pinakakang sa murder with robbery bato kay Pasaporte kag sa ibang nga miyembro sa 62nd Infantry Battalion matapos sa enkwentro nga nagluntad sa Barangay Budlasan, siyudad ng Canlaon sa 2 Agosto 1 nga nagresulta sa kamatayon sang magpamilya nga Sanday Cristina Ernie kag Everly Kihal Pobe. Sunod kay Pasaporte, one-sided ang ginapatigan yung fact-finding investigation kag para lang ini mag-serve interest sa mga katapos sa New People's Army. Dugang pa ni Pasaporte, isa lang ni sa isang propaganda sa mga nagasuporta man sa NPA. Palayan ni Pasaporte ang mga miyembro sa Human Rights Alliance Negros, ang mga miyembro man sa front organizations ng CPP NPA. Balita rin sa Philippine Army, Action Eddie Naboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Salamat kit Action Eddie Naboso gikan sa Report Philippine Army. Sa ilot ang report ni Action Art ay hupon. Ini parte sa Senador Subirio nagpasiguro nga maghatag sang duga nga 400 milyon pesos nga pundos para patukuron
sang sining Bacolod General Hospital. Mayo man kay kadako gini sang benepisyo nga mahatag sa ato sining nga mga Bacoleños ining pagpatindog sang Bacolod General Hospital. Ang number 1 di mga benepisyo ti Bacoleños sekundaron lang di ang outside sang Bacolod City. Ano kay dako-dako ni nga hospital ang patukod ni Congressman Greg Casataya. Yari si Action Art ay hupong nga nakatingin na sa groundbreaking ceremony. Line number 2, Action Art, may hapon. May nga po, Nagson, Eric, good news ini para sa Bacolod noon. Right after nga may ara sang commitment kay inang ginabuyan si Senator or Senate President Juan Miguel Migs Zuberi bilang dugang nga lokasyon o pondo para sa tukuron nga Bacolod General Hospital dira sa area sang Barangay Vista Alegre. Madumduman nga lang dinapit nga bisita ini si Zuberi kag of course siya gid ang nag-upon man sa ginapatigayon nga groundbreaking ceremony. Sa una na ni siya nga daan mo naghatag sa nga lokasyon na 200 million pesos bilang una nga pundo para sa sining proyekto. Galing kay silinga para makumpleto tanagin lang niya para nga may ara pagit siyang gamiton dira nga pundo sa iban pagin nga pangkinanglanon. So madugang ko additional nga 400 million pesos. So, all in all, kung sumahon na ton 600 million na tanan ang iyas nga commitment. Pero ang 400 million, amo ning latest na ginhabal ni Action Eric, kay di kay na antes siya nagatag sa mensahe, ginsay-say nga pa nga sa bata sa galid, di siya permisa lagun galagaw-lagaw sa plaza mo. Diri man siya sa Bacolod, siling ti ang akon gani-kinikanan, kada ko mismo yan nag-star gid sa Bacolod City. So bilang palangga man sa mga Bacolod noon kagimbuligan sa mga pag-intra sa arena sa politika, niya balikan ko malang Bacolod noon sa bayong nga serbisyo. Kag nakita ni Action Eric nga ang kakinahanglan noon git sang hospital, especially during the pandemic, kaya hindi masalangan sang tertiary hospital nga mo rin Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Sila nga hindi makasara nga mga Bacolod noon nga pigado para sa pagkanto sa mga private hospital. Amo ini solusyon sila nga. Kag nakugid ang nabulig sinikon nga siya mismo kumbinsido na dapat may kaugalingon nga hospital ang Bacolod. Kay during the pandemic, sila nga dito nga lesson nga natag sa aton kung paano makapatigayon sa serbisyo sa ikang lawas ang mga hospital. So ginalauman nga by 2024 o katapusan sa 2023 mata-kompleto na ini, kagopuli by 2024 mangin operational na ang Bacolod General Hospital. Madumduman nga siya man ang nangin author mo, naghimo man siyang counterpart nga bill dito sa Senate sa gindoso ni Congressman Greg Casataya. Kasi niya actually, bisan si Senate President Mig Zuberi nakabaluman nga pati ini nga issue Action Eric malang siling to base kung dalamguhanon lamang ang plano nga pagpatukod sa hospital, bisan siya na challenge nga hindi dalamguhanon maturo naton ini himuon tang taran para mapatukod ini nga hospital sa Bacolod City. Hindi na actually Bacolod dili mabenepisyuhan kundi lakip na ang mga negosanon nga pwede mahatagan sang serbisyo sa hospital. Yari ang parayag ni Senate President Juan Miguel Migs Zuberi. During the time of the pandemic, isa lang ang atong hospital na ginakatuan sa aton mga utod na pobre na way di kaya pambayad sa private hospital, and that was only the Corazon Locsin Monte Libano Regional Hospital. 400 bed capacity. Ka-jutay sang available bed space nito, especially during the time of the pandemic. And with over half a million people of Bacolod City alone, it is high time na mabutan dito yan aton own hospital, very own hospital.
to cater to the people of Bacolod City. The establishment of the Bacolod City General Hospital will accomplish two things. One, it will decongest the existing hospitals in the city and our regional hospital. Two, it will give our constituents quality health care that is more affordable than our private hospitals. Ang muna ang gusto sa ating mga kapumuluyo din sa Bacolod. And to top that, establishing the Bacolod City General Hospital, we are giving our people a better chance of availing of public health services. We are also allowing our health workers at the CLMMRH to work within their capacity. Pamuna, sadya din sa ating mga happy dito, ating mga barangay health workers and health workers of the city, kaya may aral na rin sila na institution na makabulig for our patients. Pero sa Amerika, sa napalagad ni Senate President Mig Soberi, ibubo talang na karon sa action firing line nagkabugusan sa iya sini nga mensahe. Ang good news lang ginambal niya kay lately naka-meeting na ang Senado daw labangin nga mapaisol ang election by 2023 na sa barangay bala kay supposedly ang target sina kadang scheduled will be on December 5 pero bangod nga mayoriya sa mga miyembro sa Senado nagaupon man sa plano nga pagpaisol sa eleksyon so kung maktuan nila ihingagaw ang postponement laban gid sa Tige Action Eric. So ang mga nagalibre kapida medyo kalma lang anay kay daw maipaisol gid by December of 2023. Aba ng balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon ay tayhukon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat gid Action Art tayo po ibubuin na karon Action Art ang dugang pagiging mga information angot sa ni pagpatukod sa Bacolod General Hospital diri sa may syudad sa Bacolod. Kay ti actually malawig-lawig pa ini. Iti may labot sa pagpatukod mga equipment plus ang mga trabaho dira nga mga doktor kag nurses amo pa na nga aton nga balantayan. Kaya bisan paano matigayo naton blang nga baka full swing ng operation ng kaso gid man ang Bacolod Hospital. Kaya bisan paano kadako gini sang mabulig para sa Bacolinos. Yung mga equipment dira makinanglanos hospital at makulo kompleto man guro ni Congreg na no? Sa iya budget nga 600 million. Parang bisan paano hindi man yagawaan ng aton nga mga pasyente dakon nga mga basic kag kinanglanon gid nga mga equipment dapat gid ara sa aton sini nga Bacolod General Hospital. Tara naman ang guro sa budget. Kasi tara naman ang guro sa budget sa 600 million. Ang syudad ba may counterpart pamanda si Mayor Albi sa 600 million. Kasi baka counterpart po ang syudad. Kasi nga lang pala nga daan Bacolod General Hospital, Bacolod mo. Muya mo na guro sa Mayor Albi hindi maghatag sang dugang nga pundo halin sa syudad. Ito yung makabenepisyo da is mga Bacolinos. Muna nga saan paano kadakog man sa nabulig ni Senator Mig Subiri kiti isa man kay Ilonggo na-mention naman ito kayo na ngati sa gamay siya sa Bacolod sa Lagun dako man ang actually sa tutudon dako man ang nabulig mo sang Bacolinos man sa kandidatura ni Mig Subiri bisan paano in return nga nagapaguna nga project di idiyahan kag buligan niya man may hapon nila kay Kuya Michael Miranda and family ga monitor sa ato no galantaw siya sa Facebook live no si Kuya Michael
Miranda. So bantayan nyo karon ang dugang pagid nga mga report ha. Sa pagpangalaga sa action firing line, ibo-boy na karon action na Artay Hupon. Upod kay action Marlon Hinovea. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:44 na. Dugangan ta ang aton sining mga action balita. Pagkatapos lang sa to sa importante, dugang pa nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi so get lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. Paul, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ng toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisilin ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati kani sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Iyan na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sige. Iman na ka lang. Dako na bulit siya.
kabulig gid siya kay magamit mo sa module mo ti kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, tren. Sa tabalagat antes sa greeting sa aton nga mga viewers diri sa ato sa nga Facebook Live, balikan na nato sa nga Patrol 1 Brabado Patrol. Balikan ta na si Action Zel Minardo. Sa natipon niya sini nga mga aksyon balita, may hapon dira kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa barangay Mina sa siyudad sa Sipalay. Again kay Kuya Michael. Ya pa-urok-urok gid pamati, no? Si Kuya Michael Miranda. Ang akon nga Ludi. Peter Maymay Nubli. Monitor man sawa. Sige, balik natin sa Action Cell Minardo. Sa natipon ni Sinima Action Balita, Action Cell, please come back. Action Eric, nagdangat sa 300,000 pesos ang balor sa na-damage sa kagamitan matapos masunog ang isa ka storage sa Margarita Extension, Barangay Tusyudad, San Carlos, kagabi, Huwebes nga adlaw, Setyembre 8, 2022. Sunog kay FO1 Jeffrey P. Anubling, investigador sa BFP San Carlos City, ang storage ang may unod nga pedicab, motorsiklo, kag wala na ginagamit nga mga appliances nga ginapanag-iyakan ni Carlos Paz. Sunod sa investigador, mayara caretaker ang nasambit nga bodega apang wala inisang natabo ang sunog. Palayag sa investigador, totally damaged ang isa ka bodega apang wala naman sang may nasamaran. Sa karon napadayon pa ang pag-imbestiga sang katapos ang BFP San Carlos sa ginhalinan sang sunog. Balita gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Salamat kid Action Cell Minardo. May hapon dira kag mayroon nga pagmonitor sa kay Ana Sinoro. Again kay Kagawad Peter Maymay Nobleda sa mga tanod sa barangay Panokoy. Mayo lang dira nga pag-monitor. Elizabeth Gamala may hapon kay Raymar Biranyo Lingoste. Araman. Sa barangay Hagimit La Carlota City, Rhea Meiladjo, Angela Gayondato Castillo, sa Bangga Tutong Uno, Barangay Felisa. Jocelyn may hapon kay Action BJ Pasible sa mga Torre family dira sa Paranaque kag sa Valladolid. Ginatamya kamo ni Alex Sis Wing Torre sang UK. Kay Nong Babi Magno dira sa Nong Babi Muñoz dira sa Talisay may hapon lang. Kay Lilian Tadina Claridad, Jenny Solgon and family, kay classmate ko dira Romel Pagsubiron, kay Diding Alojamiento, sa Estefanaya si Ray Flores Baryoga, sa kay Kimpo Yulo. Natamyaw kagid ni Barky Tribe, o Simong Caltorilla sa Pinarbagan may hapon gid. Sa
mga taga Kaliling Kawayan, pamilya ko dira sa Bacolod Hidlayan family. Natami ako lang haling kay Alin Louie Himutia. Kay MGS Candido Hildore, may hapon. Sa mga taga Barangay 35, nami ako lang si Besico Edith Calves. Monitor Forok Maghiliugyon, Barangay 35, Leonisa L. Banbuena. Asino Rosa Barangay Lagaranghala, Carlota City, Pilar Compound, Magulutod, Jo, halong na ang tsimpo. Kay Alin Marlingko, arara na siya. Kay Paul, great ko lang dara ang pamilya Magno Lolita sa Banuasang, Kawayan, Barangay Mambugsay. Rochelle Polhenso Susana, Homa Lumina, Belly Albay, Alex Montesa, sa kay Julie Militado Patrimonio, sa kay Athea Kim Iriman, Georgia Gargasiran, kay Lino Servando, kay Milili Oligo dira sa Banis Cafe sa Eriasang Barangay Tangob, Gamonitor Gid Butchoy, may hapon dira Emilia Hipunia, Emilia Hipunea, may hapon gid sa kay Helmore. Kami ako lang si Melanie Magbanwa, Lioma, check attendance, aling kay Jelmore. Ang pagpanamyaw. Kay Mr. Mrs. Loedi Paula and family, Gamonitor man. Rona Rihida Trava, Juani Mel. Harap man si Juani Mel, pa-check attendance lang. Mayo lang nga pag-monitor, kag mayo lang nga pa-urok-urok pa mati. Mati pa sa kanon sa night patrol. Ay, puwerte, oh. Kay Maninoy, maik kay Maninay, Chari, Salvacion, daga monitor, mano. Sa kay Ronnie Inyon. Sa mga miyembro sa Operation Tulong Task Group, mga taxi driver ta, nga naga-monitor, mayad nga hapon ang dara sa inyo, kag mayo lang nga pag-monitor. Man kompleto ang ila sining adlaw kung hindi man maka-monitor diri sa inyo palatuntunan. Ay, puwerte. Parami na sila. Sige, balik kita. Pagkatapos lang sa ito sa importante, dugang pa nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingdalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos Sa lokal kasi nasyonal, tutukan ninyo sa papalaga sa action firing line ni Action Marlon Hinovea. Action report after edition, Biyernes ka presentation, liwat ini magatakop. Balik naman ini buwas, Sabado. Ato sa lima patrola yun at report in action. Ang nagpalagay karon nga hapon, Action Zel Minardo. Back to back sa mga piloto, Action Niño Bugina, Action Eden Aboso, Action Artay Hupon. Pwede rin sa aton nga mga technical partners sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up din sa aton nga IT expert, Action Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Balagay Talok Syudad sang Bago, Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Magasunod na ang Action Balita Evening Edition, upod na kay Action ang Defensor Lisay. Sa ngalan ni Action John Diaz, ako naman si Action Eric Magbanwa. Kita na kita karon las 9:30, top to alas 11, Action Night Patrol Program. Salamat gid sa inyong papamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon!